Coffee Mix. DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ga-detoxify, namuling mapaniwang kay dodong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika, pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imong resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinical Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gid nga akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Nagamuning nagapatay sa mga mikrobyo na ginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga pani. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. O si Juni taga Bacolod. Kapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7.
Oras sa Pilipinas, las 7:14 sa aga. Oras kinadulong sang Mighty C, DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapil sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussion of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Turungan punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Lunes, Agosto 25, 2025. Special non-working holiday, kadungan sang National Heroes Day celebration. Medyo relax ang tanan, wala office, wala sang klase. Yara sa 26 degrees Celsius ang temperature sa sining nga oras. Sa tanya suki sang Foro de los Pueblos, ang aton pahatag katawran, kortesiya sa imong nga pagpamahaw sa sining nga oras, ipadalondo ng healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Sa mga constipated, magtumar na sang Klinika Spore Biotics. Kag sa mga ginikanan kabataan nyo, parang healthy sila. Subong adlaw, wala sila sang klase, wala sila sang mga hilikoton, patumara sang Mighty C Syrup for Kids. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios, magkalipay kay magasadya. Salmo 118, Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Foro de los Pueblos. National Heroes Day and inibangod sa Republic Act 9492 nga ginpirmahan ni Anay Presidente Gloria Macaraig Macapagal-Arroyo sang July 25, 2007 nga ini kadungan sang Holiday Economics Law. Ang RA 9492 kunya ang may yara kita subong adlaw sang National Heroes Day. Ang bangod nga usually Domingo ini ginahiwat o galing bilang move bilang parte sang Holiday Economics Policy sang Arroyo Administration sadto to create long weekends. Kita nyong iban as early as sang Webes palang daan way na nag-office. Long weekends iban dito na sa Boracay, nagpahuway na bakasyon na. Kay anticipated nga naan nga lawig ang inadlaw sang bakasyon mo. O kung nag-file ka leave mo Webes, pagka Biyernes sadto o Webes kundi di bla kwanto ning ang Ninoy Aquino Day pagka Biyernes. Gin sandwich na lang abi, may Sabado, may Domingo, may Lunes. Lima gi kadlaw, Sir Jojo Espino, Sir Julio Sanso Abilar de Medina, Sir Ray Maestre Campo, nga makapahuway, makalagaw ang tanan. So ang key legislation sa National Heroes Day, ang nasugod gid October 28, 1931. This was the first law nga nag-declare sa National Heroes Day sa last Sunday sa Agosto. Usually, last Sunday sa Agosto, ini Ma'am Rose Mayra Lawan, Ma'am Rica Domingo Cristo, galing kay bangod sa Holiday Economics Law nga ginaduso sadto ni Anay Presidente Gloria Macapagal-Arroyo in 2007. Amo na nga idog na lang sa Lunes. Para ngati ang weekends kanaan, Sabado kag Domingo, Ma'am Maricel Casiple, way man sang trabaho mo. Ang purpose ni amo ang pag-honor, paghatag sang dungog, pasidungog kag pagdumdum sa mga kilala nga mga heroes o kon baganihan sang pungsod. And a day to recognize sang sacrifices kag contributions sang mga tao nga nagpakig-away para sa kahilwayan sang pungsod Pilipinas. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. That is the reason why nga subong adlaw holiday diri sa bugos nga pungsod
Ti ang iban sini nga nagapauli sa probinsya, nagatrabaho diri sa syudad or mga estudyante, makapahuway-huway. Foro de los Pueblos. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Cleansing sa DPWH ginaplano ni Secretary Manuel Bonoan. HPG Senior Official, Highway Patrol Group Senior Official, inaligar nga nagabaton sa minilyon ka pesos nga suhol halin sa high-profile inmate. Kag sa Health News Music, nagapa-active sa utok sang bata suno sa pagtuon. Na 7:20 sa aga, today in history, in 1575, appoint bilang Governor General sa Pilipinas si Francisco D. Sande. Francisco D. Sande. Sang August 25, 1609, August 25, 1609, si Galileo Galilei nag-demonstrate sang first working telescope. Unang nga teleskopyo. Nag-revolutionize sang pag-insindi naton sang aton nga cosmos. That was in 1609. August 25, 1825, ang pungsod Uruguay ang nag-declare sang kahiluwayan halin sa Brazilian Empire. August 25, 1910, ang Yellow Cab gintukod. August 25 of 1991, si Michael Schumacher, isa kakilalang car racer, nag-angkon sang iyang debut sa Formula 1 sa Belgian Grand Prix. Si Michael Schumacher, Ma'am Sharon May Berdejo Baikin, kay Sir J.R. Lobaton sa Ilawod Poblacion, Barotac Nuevo. Sir J.R. Lobaton, good morning sir. Ma'am Sharon May Berdejo Baikin, Sir Mark Baikin, kay Pastor Ningning, kay Ma'am Inday Narciso, Sir Tristan Wyatt Gulay. Si Michael Schumacher, ang iyang apelyido spelled as S-C-H-U-M-A-C-H-E-R, Schumacher, nag-edad ini subong 56, nabunag sa Enero 3, 1969, German former racing driver nga nag-compete sa Formula 1 halin 1991 to 2006 and from 2010 until 2012. Halin siya sa Herth, Germany. Ang ginikanan niya sanday Rolf kag Elizabeth Schumacher. Ang tiayo niya si Corina Schumacher. Ginkasal sila sa 1995. Ang utod niya, Ma'am Sharon May Berdejo Baikin, kay Sir J.R. Lobaton, amo si Ralph kag Sebastian Stahl Schumacher. May duwa siya ka mga bata, sanday Mick Schumacher kag Gina Maria Schumacher. Tinir ini siya subong sa Lake Geneva sa Switzerland. Ang masubo dari, it's because in 2013, nag-angkon ini siya sang severe brain injury matapos ang skiing accident. Dito natabo ini sa French Alps sa kabukiran sang France. December 29, 2013, Sir Perlito de los Santos dira sa Hines Nuevo San Enrique, Sir Jean Ray Siman, nag-glide bla, ang ampang sang sports sa mga manggarano ni. Ara ka sa snow, tapos gamit ka sang nag-skiing ka bla. Ara ka sa snow, pa anod ka sa snow bla, Ma'am Sharon May Berdejo Baikin, Sir J.R. Lobaton. Dito ang disgrasyasa. Ang natabo, nga nagbunggo ang ulo niya, Ma'am Kimaris Chavez Buenafe, Rogeri Buenafe, dira sa Sara Iloilo, Francisco Mampula, sa bato. Ang skiing, S-K-I-I-N-G, paggamit ini sang ski sa pagglide, pagdanlog sa snow for basic transport or recreational activity or a competitive winter sport. Diri sa aton sa Pilipinas, may snowman dito sa Mall of Asia. Sa sulod may ara na da mo. Pero diri sa aton, waay. So natabo, it was a severe brain injury ni Michael Schumacher. At the time sang na-discrash siya Ma'am Bing Spears Day, Ma'am Laura Sumagaysay, he was only 44. Isubong 56 years old, hindi siya maghambal under medical care
si Michael Schumacher. Tiyang iya sining net worth nagalabot sa $600 million or kung diri sa aton ini Ma'am Nadilin Sautong 33,898,956,240 or 33.8 billion pesos. Yanon mo nang imo nga kwarta nga kadrodoro Ma'am Jemela Cardiel, Bishop Don Guines kay Mami Ching Don Guines dira sa Sitio Binaubao, Barangay Calido Mangas, Sir Bambunaba, kun inang hindi mo man ma-enjoy kay nagamasakit ka. Stand by anay, we have this flash report. K5 News FM Flash Report. Ay tiniro dini nga lugar check na K5 Karen. K5, Ted, ginkumpirmar diri sa aton sang San Enrique Municipal Police Station. Subong lang gid no sa pagpakigangot naton sa ila. Ngati may nagluntad nga shooting incident. Sinigid lamang yang nga aga sa isa ka barangay dito sa nasambitan nga... Ano nga barangay? Wala pa diri gin-mention sa aton sang aton nga kapulisan kay nagapadayon diri ang ilang nga hot pursuit operation sa pagpanguna ni Police Lieutenant ang Cristival Dalde K5 Ted. So susubong going kita sa area K5 Ted. Okay, balik kita dugay-dugay kay balo kita nga damo sa nagapamati dayan sa San Enrique, San Rafael, Pasay area K5 ka. Sige. So sa dugang sini nga mga detalye no sa identity sang victim, sang suspect kag sa lugar i-mention ta na makaabot kita sa area K5 Ted. Para sa flash report ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kay kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Flash Report. Sa mga nagapamati dayan sa San Enrique, bantay ka mo ay burubhay ay dugang update si K5 Karen Badilla dinero sa isa ka barangay sa San Enrique, Iloilo. Alas 7:26 na sa aga sa Pilipinas. Foro de los Pueblos. Balik kita dito kay Michael Schumacher, ang masubong nga nandangatan niya. So, 12 anyos na nga kung sa atot pagka-vegetable niya bala Ma'am Sharon May Verdejo Baikin, Sir Mark Baikin, ni Michael Schumacher. He was 44 sa natabo ang insidente. So, subong 56 years old na siya Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Marie Thalia Metzelina, Sir Dennis Delfin. And then, tisubong gulay siya. No, hindi siya makahambal, paralyzed siya. Si Michael Schumacher, siya ang may most Formula 1 championship, F1, mga F1, Formula 1. Iningkwan bala yung mga car racing. No? Si Michael Schumacher, may 7 ka mga titles. Pakitatapis ang salakyan. And 7 ka titles, upod niya si Lewis Hamilton. Nagapangatlo sa ila, amo si Juan Manuel Fangio. Si Juan Manuel Fangio may 5 titles sa Formula 1 car racing. Si Michael Schumacher, amo man ang nag-uyat sang most consecutive world drivers titles nga may 5 between year 2000 to 2004 seasons. Di subong ara sa nga paralyzed, hindi makahambal. No, tika subo no. After nga nag-enjoy sa kati, he has all the money. Ti nag-enjoy sa nag-skiing sa dito sa snow sa French Alps sa Pungsod, France. Amo pa nadangatan ni Michael Schumacher. Foro de los Pueblos. Mga imbalances tuod sang kabuhi no. Duro ka kwarta pero nang invalid ka man or baldado ka. Kung kaysa way ka na way ka kwarta nang hindi ka man maka-enjoy sang pangabuhi. Ito nga ang cycle kag ang imbalance sa kabuhi no. Ay isang perfect may ara gani kita sang nakilala nga he's very famous. Pero ang bata may diferensya. Things like that nga nagakalanabo nga we have to accept the reality of life. Foro de los Pueblos. Inanambal man naton nga in August 25, 1910 gintukod ining Yellow Cab. Ang Yellow Cab kuan ini sanang taxi fleet dito sa New York. A Chicago-based taxi manufacturer kag operator. It was in 1907 to 1910 pagtukod sini. Ang Yellow Cab kundri sa aton ini sa una ang tawag sa aton subong taxi. Sang tawag sa una sa mga una nga mga tao diri sa aton sa Iloilo, sang taxi, piyo.
Masakay ko sa Pio, kasakay ka Sir Paul sa Pio, gamay na sa ang mga nang avansa ganini subong dako-dako na ning ina-drive ni Sir Wilson Arinsol, ni Sir Larry Praso, ni Sir Rainier Blum. Si Sir Rainier Blum sang daily driven taxi ni Sir Blair Matuliano, ni Sir RJ Calanoy Balansa. Nagko na niya ang yellow cab, yellow ni sa nga taxi dito sa Amerika. So it was founded August 25, 1910. And then bangod sini sanday ang bangod sang iyang visibility bala masiri siya mo tipag striking ang sa mata bala mo na nga yelongin butang nga pinta sa mga taxi dito sa sa Amerika ang ginatawag nga yellow cab. May yellow cab man nga pizza, Filipino pizza chain nga gintukod niya sa 2001. Ang mga founder niya sa Eric Puno, Henry Lee, kag si Albert Tan. Subong iyan na nisang Max Group of Companies gin-acquire in 2011. Pero ang founder gid sang Yellow Cab, kunya nga may pizza. Inang pizza bala nga pertek mahal. Kaya ara na da sa SM mo. Ang Yellow Cab gintukod ini ni John Hertz sa Chicago. Bangod sang nanamian sa Ma'am Marie Talia Marcelina sang color kag ngalan sang Yellow Cab nga nagabiyahe or taxi sa New York. Dira na nagsugod Sir Andy Po Garrido kung nga may Yellow Cab nga pizza. Kaya ang new pepperoni kag ang ricotta pizza niya, Sir Paul, kakaon ka na sining Yellow Cab. Bukas na ni pa. Kaya kung bukas natin, kuhan kita, manawag kita to. Ang new pepperoni kag ang ricotta pizza, ang 18 inches niya, mamare. Pastor Nilo Pancho. Ang 18 inches nga, isagid ba naka box? Ang bili niya, 1,310. Gamay ti tambeng. Ang 1/2 pound strip niya nga boneless chicken, bala ang paang thigh. Ang thigh cut lang into strips ni, tag 520. Ang medium nga 9 inches bala nga pizza, bala, Hawaiian pizza, 370 tub 650. Gamay Ang 11 inches nga Yellow Cab pizza, Manhattan Meat Lovers. Nagasugod ni sa 850. Ay ba sila taga 1,000, Pastor doon, nagkagamay. Ang large pizza niya nga 11 inches bala Ma'am Violi kasi Belenson, New York's finest ngalan niya. Nagasugod na 950. Kagamay sina. Tidran nagsugod ang Yellow Cab. Foro de los Pueblos. Ginotom ko ka istorya tadi Ma'am Marie. Favorite pizza ni Ma'am Marie Talia Metzelina. Nabantayan ko agad ang car racing career ni Michael Schumacher sang nag-shape up ang career niya sa car racing. Yummy! Aba ni Sir Jean Ray Siman. Aba ni Pastor Pancho niya barato. O kumikibarato Tiyan mo ng istorya sang Yellow Cab and Yellow Cab pizza kag subong man sang ni Michael Schumacher. Subong adlaw is the 80th year Charter Day. 80th Charter Day sang syudad sang Iloilo. Pagluwas nga may National Heroes Day, may local holiday pagid diri sa aton. Magamba ka nga charter, CHARTR. Kasulatan o written grant kaginhatag sang Congress, Legislative Branch, sovereign power para sa isa ka syudad, sa isa ka kompanya, sa eskwelahan, upod ang mga kinamatarong kag pribileyo nga gin-define man. Subong adlaw Ma'am Melanie Solis Alivarga Yumali, Charter Day sa syudad sang Iloilo. Ang syudad sang Iloilo, sa iya nga selyo makita nyo ang tinaga nga Lamoy Leal y Noble Ciudad de Iloilo. Lamoy Leal y Noble de Ciudad de Iloilo. Anong bot silingon sina?
Subong tuig ang tema Celebrating 88 Years of Resilient Innovations for Sustainable Empowerment. Celebrating 88 years of resilient innovations for sustainable empowerment. Anong istorya ni Iloilo City? Sanbay ka mo diri sa Foro de los Pueblos. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong Subong man nga adlaw, as we have discussed earlier, at buhay. angod sang Republic Act 9492, ina-observe subong ang National Heroes Day. Ito was in July 25, 2007. Ang layigin amend ang Administrative Code of 1987, ang Executive Order number 292 nga naga-rationalize sa national holidays kagin islan ang observance ni sa katapusan niya Lunes ang Agosto bilang holiday economics. Kagin patuman sa adto ni Anay Presidente Gloria Macaraig Macapagal-Arroyo. Sanay sinong mga national hero? Pilipinas kong mahal. Aton kilalahon subong and ma-focus kita sa duha ka mga baganihan subong nga nag-shape up sa nga aton man nga kasaysayan. Sino ining si Muhammad Sultan Kudarat? Magka nga Sultan Kudarat dito ni sa Region 12 sa Socsargen area. Lugar niya sina Tacorong, Isulan, Esperanza, unsi na kabanwa kag isa ka syudad. May correct Bishop Don? Kasi do kay si Bishop Don kay si Mami Seng dito mo. Ayan ko'y tanging ikaw. Agod mangin kompleto atong diskusyon sa bungaga. Participate ka mo diya sa inyong hanibaluan. Kay gusto ta mangin interactive aton nga programa. Kay why man kita yasang monopoly of knowledge mo. Ano ko yan nagahambal nga I know ang tanan-tanan gid. I need you, Ma'am Jonah. I need you, Ma'am Laura. I need you, Ma'am Marie. I need you, Manong Dan. I need you, Bishop Don. Ma'am Melanie Gayumali. Sanay sino ining mga baganihan naton. Insa nga may halidayaw. Sanbay diri sa Foro de los Pueblos. Magabalik kita pagkatapos ng importante nga pahibalo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may
alkaline vitamin C imong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa Mighty C protektado ka pirmi Mighty C vitamin C para pirmi malipayon tungod ang Mighty C alkaline vitamin C imong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa Mighty C protektado ka pirmi Mighty C vitamin C para pirmi malipayon palit nag Mighty C. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabahal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Alas 7:42 sa aga oras kinatulong sang DTX 500 D3 Bio kag Mighty C Foro de los Pueblos. Sa mga constipated tumar Clinicas for Biotics subong adlaw Lunes bukas ang Clinica outlets Pasig, Miagao, Haro, Iloilo City branch kag Kalinog branch. Halong kamo sa peke nga DTX 500 ha nga ginalibot sa kabarangayan ini kamo magbakal dira. Hindi nyo pagsapaka kay panunto ina. Kapailong mag-ayo kamo naglala pagid balatian nyo. Kung nagabukol may mga bukol-bukol sa lawas blaan ninyo hikapi-kapa beke basi kon sarcoma ina. Di kon late stage na delikado na ina pero mas maayo nga mas temprano kadto ka na sa doktor. Kadto ka sa clinic outlet kay may free consultation. Kapin pa subong adlaw Lunes, free consultation bisan holiday ha. Free consultation sa Haro, Iloilo City branch ng klinika las 8 sa aga tubtub las 5 karon sa hapon. Kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes. Sa Pasig kag Kalinog branches kada Lunes kag kada Huwebes ang free consultation. Sa Miagao branch dira sa Baybay Norte or District Miagao sa mga taga San Joaquin hasta sa mga nagapamati dira sa probinsya sa Antique. Kadto kamo sa Miagao branch sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sa unahan lang sang merkado sang Miagao kay may free consultation kada Domingo. Alas 7:43 sa aga sa mga nagapamangkot, ano ang bayranay subong adlaw kay iban nag-duty. Para sa regular holiday, pareho sang August 25, yari ang guidelines ng Department of Labor and Employment. Ang employer shall pay the employee sang 100% sa iyang daily wage provided nga ang empleyado mag-report o on araw sa leave of absence with pay, no? 100% gid swelduhan kada. Ang employer naman ang entitled
ang sa double pay for the first 8 hours. 8 hours mo, Sir Paul, double pay. For a work, ngayon mo, basic wage na siya, tapos times 200%. Sa mga trabaho naman nga masobra na sa 8 oras, ang empleyado magabaton sang dugang 30% hourly rate sa subong nga adlaw. So matabo sini basic wage times 200% times 130% times number of hours nga nagtrabaho ka. At least makadugang-dugang. Las 7:45 sa aga, ginbuyagyag ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan ang posible pagpatigayon sang cleansing sa ilahanay agud kakason ang mga naangot sa maanomalya nga flood control projects. Suno kay Bunuan nga sa karon ginaimbestigaran na ang pila ka mga official kag district engineers nga may kilabtanan sa ginaligar ghost projects. Suno sa Tiglikom nga lakip diri ang pag-audit sa mga proyekto sang Bulacan Engineering District 1. Samtang unang nga ginsiling sang Tiglikom nga ginpahali na sa posto bilang Assistant Regional Director sang DPWH Region 4A si former Bulacan District Engineer Henry Alcantara. Engineer Henry Alcantara. Ini matapos ginpangalanan ni Senador Panfilo Lacson si Alcantara bilang utok sa likod sa mga ghost kag palpak nga flood control projects sa Bulacan. Ang problema pagido dito sa Tuba Benguet, may dako-dako man nga proyekto dito, Sir Dan Calvo, Sir Jinray Siman, Sir Odi Gallinero, Ma'am Dabi Joy Gallinero, sa Camp 6, Barangay Camp 4, Tuba Benguet. Kung inisan ng isa ka 264 million rock shed project. Ang rock shed project sa Cannon Road bala, pakadto ka bala sa Baguio City, ginidesign agod mapunggan ang pagkahulog sa madalako nga bato, rockfall. Tiyama ko muna, ginbutangan para lang hindi magligid ang bato bla. May imagine nyo para sa mga taga-Antiki, bala nagabiyahe sa Paantikid, maglabay ka din sa bukid bang area sa may ipahamtik bala Sir Dan Calvo, Sir Alan. Kita nyo na da, di may matinoon nga may mga landslide da, kapit po kung siging inulan, delikado. So ginbutangan ni nasang 264 million pesos nga rock shed project. Yung natabo dre ahay, uay gid matapos-tapos. So nagkakatabo ang ini sa nga amat-amat na nga nagaka-unearth. Nagakaukayan, nagakakalkalan ang tanang nga katuntuhan nga ginahimo sang mga opisyal sang gobyerno. Ari nag-ugtas ang presidente, dismayadong presidente, makumulong sa Bulacan to, ang projecto nga 220 meters, 55.7 million pesos ang bili. White nakita to nga proyekto. Amortawag nga ghost morto kay sa nakita nga proyekto. Subong naman, Mamay kami Benedicto, Mami Asun Pineda, Ma'am Laura Subagaysay, ining 264 million pesos naman nga rock shed project matiantang presidente. Las 7:48. Now, the project that was supposed to take care of this cost us 260 million, more or less, 260 million. The 260 million that the government spent for this project had no effect whatsoever as to protect the slope. Parang walang ginawa. In terms of the effect on businesses, because of this, because nagsara ito, hindi na magamit ito, in terms of business, 30%, 35% I think is the number, 35% kaagad ng kanilang hanapbuhay ay nawala dahil dito. Nabatian si Presidente Marcos Jr. Foro de los Pueblos. Mo gini dapat putbolo ng presidente mo. So, corruption. Corruption is so pervasive. Magambag ka nga pervasive. But silingon sini nga kung bala ng malaganap kung sa aton nga tinaga sini Ma'am Sharon May Verde Hubaykin kay Sir J.R. Lobaton dira sa Barotac Nuevo. Lapnagon. Unwelcome influence spreading widely. Grabing baglaptas ang kinawatay.
pervasive kag systematic. Magambal ka Sir Jelonel Glory, Jing Bagatnan, Ma'am May kami Benedicto nga systematic. Board sa lingon, gaginhimo ini sa isa ka plano, methodical. Board sa lingon nga hindi lang isa nagimo kundi damo. So ang corruption sa Pilipinas is so pervasive and systematic nga ang paghimo sini pareho sa pagkihad bla sa kwan bla sa cake bla. Kung magkihad ka sang cake, anong paborito mga flavors ng cake, Ma'am May kami Benedicto, Sir Renante Ordehan, Ma'am Marie Talia Metzelina, Ma'am Laura, Pastor Bob? Ang paborito ko nga cake either strawberry or hindi man gid kay gamay man lang kuya magkaon basta mo na ube okay man. When we say piece of cake, it is shared, no? Depende ni sa kadalok sang tawo. Wala sang ginabilin sa tawo, no? I-picture out ko sa inyo ang pie sharing sa isa ka severely corrupted project. For example, lang Ma'am Aisa Amada, butang tabi 100 million pesos. Pakita ta please ang flood control or anything dira nga graphics ta please. Thank you sir. For example, 100 million pesos nga pondo para sa flood control projects. Kung buhinan sang allowable nga deduction, ang matabo sina Ma'am Bing Spares Day, 82 million na lang ang mabilin para sa proyekto. Siksikon ina, grabe no, siksikon daw, isda bla nga, astang ang sika, ginasiksik Sir General Siman mo. Ihawon pa ang pondo para sa commission. Lagay, or padanlog, pahamham, standard operating procedure, SOP, kag iban pa nga mga termino, para sa partidahanay sang mga toklo sa mga kurap. Aryo, yari ang dahaman nga tinungaay sa isa ka maanomaliya nga proyekto. Pamati ka mo, pamati. Yari ang tinungaay sa isa ka maanomaliya nga proyekto. Saan ba'y ka mo kayo dugay-dugay pangamuyuan, tan lang ni sila Sir Paul. Ang mga bad spirits nga nagasakay subong sa mga proyekto sa gobyerno. Pamati. May 100 million, abi nga pondo ha. Kung magtinungaay, abi nyo kung pilang mabilin, 82 million. Ang 82, ang mga allowable deduction bla, no? Ang magatupa sina sa DPWH officials, 8 to 10%. 8 to 10%. Cheesecake yung nanamita ni Ma'am Mario. 8 to 10%. 2 to 3% extra pa nga parte ang District Engineering Office, ang District Engineer. Kung may sobra sa contractor's profit, ang tawag nila sina reseta. Alipagid, ang Bids and Awards Committee member or members 5 to 6%. Ang COA, Gerald Burgos Tanangonan, Dave Tanangonan, Bel Burgos Tanangonan dira sa Rizal Oton. Ang COA, in fairness sa iba mga taga-COA yang way gabato na, in fairness sa inyo, hindi kayo way kadiya labot, pero iba lang da nga mga taga-COA. Imbes kani nga Commission on Audit, ang tawag sa ila, Commission on Audit, ang iban, nagalango-lango, Commission or Audit. Commission or Audit. Napapili mo, Commission or i-audit ka. Audit o commission. Lain na sa bungang meaning sang COA, sang una, Commission on Audit. A-U-D-I-T. Subong niya, Commission or Audit. Ang COA, 0.5% to 1%. Ang ilang doho na ang share nila. Sa mga politiko nga ara sa distrito, halimbawa bi Congress, mayor, astang kapitan sinidri nagaganit man mo. Amo na tawag nila Ma'am Laura sa Magaysay nga parking fee or passing through. Mamagabi malabay tabi sa distrito to ni Congressman Ted Franciao. Sino abing ang negosyaron to ni si Iyaman? Si Gingging Mayordoma Guruay. Kaya daw hindi ni si Ted mag-istorya direkta. Si Gingging abi istoryaon tamalon nga Geng, luko kay Congressman Ted. May 5% di sa 100 million.
5 to 6% ha? 5 to 6%. Sir RG Calanoy Balansa, dira sa likod Plazuela, kapamati subong ha. GDL's Fruit sa canteen, GDL's Canteen and GDL's Fruit. Salamat sa inyo ha. Sa likod Plazuela, Iloilo, God bless sa inyo dira. Ari pagido, 20 to 25% for the funder or project proponent nga politiko. Halimbawa, si Congressman Ted Francia ang nag-propose. Ako na lang alan para nga hindi na mag-create ang iban. 20 to 25% para sa funder or project proponent nga politiko. Ang mabiling nga pondo or kwarta titambing para sa patindugon nga proyekto, abi nyo kung pila na lang Bishop Don, Mami Cheng, 40% na lang. Ti 100 million ang budget. May mo na lang siya nga 40 million pesos, Mami Buday Abilieto. Mami Horteng Gallego Braga. Damamuyayaw kasi ni mo. 40 million konsundon ang inihemplo naton nga 100 million pesos para sa proyekto. No? Uy, man lang sila ganun nagpamilin-bilin sa tawom. Ang 8%. Pilang 8%? Sang 100 million? Pila? Dalian nyo, kabuhay. Kabuhay, kininyo magsabat sa mathematics ka. Ang 8%, sitting pretty ka lang kung DPWH official ka, 800,000 pesos. 800,000? Kung dalok-dalok kayo dyan nga, baka hindi 9% akon kuhaon na. 900,000 pesos. Kung 10% yung kuhaon mo, Mami Cheng Dong Guinness. 1 million, gidya mo? 1 million? May gani kayo mga 1 million sa 100 million, Sir Ali Caballes, Sir Noriel Diada? Bermilang guro, bagos lakyan mo. Mag 2% naman, ang 2% kayo ni para ni sa district engineer, mga DE ni bla, kaiba niya mga official da sa district engineering office. 2% sang 100 million, 200,000. Kung mag 3%, 300 mil. Oh, ka sitting pretty sa ila, no? Kung mag 5%, sa Bids and Awards Committee, bla, mag 5%, 500,000 pesos. Kung mag 6%, 600,000 pesos. Sir Edgar Badbadon. Tikon sa COA niyo, sa COA, duway lang, 0.5% Manong Bimboy Ilumba, Sir Jedwin Donggor, Ma'am Ningning, Sir Dan Calvo, Pastor Jamit Yam, 0.5% hasta 1%, mag 0.5%, sa 100 million, 50,000? Di mag 50,000, Ma'am Silin Sophie Calvo, permi lang bagoy mo cellphone eh. Malaguan na sa mga iPhone, iPhone 17, 16? Kung mag 1% sang 100 million, may 100,000 ka? Ay, katawhay ka pa nga buhi mo, Sir RG, Calanoy Balansa mo. Mr. and Mrs. Huyaban. Anong ala niya nila, sir? Sir RG, Calanoy Balansa, salamat good sir. Mr. and Mrs. Huyaban, God bless ma'am sa inyo nga business dira. Pangitaan nyo gid si Jesus. Aryo? 0.5%, 50,000 mabaton mo. Kung mag 1%, 100,000. Kung congressman ka, halimbawa, matag sila sa aton nga, Ma'am Aisha nga, Congressman Ted. Maging pa-deliver ko da. Arada sa duffel bag, sir. Organican, I have your bank account number, please. Or bank account. Kung funder ka nga, ako ba nga, ari may pundo, tali 100 million, no? Pila aton da? Why kita da? Mag 20% Sir Jinray Siman, Ma'am Violeta Joso, 200, mag 20% sang 100 million, 20 million. Kung 25% Bishop Don Guinness, Sir Bambu Nava, 25 million. Congressman, pirmi lang bagos lakyan mo mo. So, corruption. Ginatawag ni isang ills of society. Pareho sa Venezuela, kag Nigeria. Ang Nigeria kag Venezuela sa una mamanggarano ni nga nasyon. Ugaling kay kinutot sila sang kaimulon bangod sang pagka-corrupt sa mga opisyal nila. Nag-collapse ang ekonomiya sang Venezuela sa Nigeria because ang massive corruption. Nami man ang education natin sa Pilipinas, ang upbringing ta, dalon mo man sila sa Ateneo, sa UP, sa CPO, sa kundi man ang eskwelahan. Pero, because nga embedded na ang korupsyon sa gobyerno.
I have said my piece. I am not going to miss this opportunity. Kontrahon man ko sa bang sangka pamati sa kon mambado si Sin. Giniya si Ted Francia kag Horambal daw perfecto gid. Now that I am in possession of influence, bisan paano, kay may microphone kita dre, I need to do something about it. Isugid ko ni sa inyo, kagawad nilo Serbas. Amo niyang lihapay sang pondo sang gobyerno. Huwag gidya ka na mo kon kuha ka 0.5% to 1%. Sus, katawhay ka pangabuhi mo. Permi ka lang ka usap ka, atay ka batikulon mo. Permi ka lang ka kaon sa mga malhalon nga restaurant, mga hotel. Permi ka lang ka travel abroad mo. Ma'am Mary Ann Huyaban. Ma'am Mary Ann Huyaban. Thank you, ma'am. Salamat sa inyo, dra. Kay Ma'am Violeta Diyosa niya padalagan ka, Ted Congressman. Kalma, Ma'am Banhaw. Kalma kay aban si kita. At least nasugid ko sa inyo. Ganun mo sa mga opisyal tang niman. Kung si Congressman pa ganito nga taga Sambuanga, ba niya firing squad na lang ng mga makara at ni mga corrupt gobyerno. Pwede namit man na sa baba mo ang kinawatan mo. Pero pag topa, isa na sa bosong mo bisap. Doon daw baras, no? Di ba? Wait, tami mo. Sini, asan lang tas kumod-kumod. Hindi nga buhay tas may imo. May imo kita. Anong imoon ta? Bisap pa doon? Kay Pastor Pancho? Kay Sir Nilo Serbas? Batuan ta sila. Turon ta sila. Turon. Hindi sulod ka sa kwarto mo. Luhod ka dira. Hasta nga magkibulon niya tuhod mo. Kag mag-petition sa Ginoo, Lord, hindi nagkikagwanta ni, grabe na gid ni. Iway lang ga-comment. At sakto naman, Beth. Why ka mo ga-comment? Gano kay daw mamuyayaw na kamo sa nagaklanabong ini? Am I talking with sense here? Mapropos laman yung ginawakal tadi. Di sa bunga aga, luhod kita sa kay Jesus. Antes sa bunga aga, pamatian ang message. Mampangga lamasan pikso, imo labay sa pangga, hindi pagpahiwiti. Luhudan lang dyan sa kwarto ta, kagamba nga, Lord, please take over. Kaya ang Hebrews 10:31 nagambal, it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Kadelikado ko ng Diyos nang magsilot. Hebrews 10:31 nasa, it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. May mga kabulayan ka, Lord, ikaw na bahala na. Please take over. Kay mas stress ka lang, Vice Mayor Pangga Lamasan Pikso. Vice, dali day maigmata. Igmata Burbay. Lori Abadonyo de la Cruz. Panipaon sang gobyerno, nagapasosyal-sosyal. Pana mga bata nila gali. Kinawatan, naka-on nila. Ugta si Ma'am Lori de la Cruz. Gagwa man ng aloy sa baba niya. Grabe si Ma'am Raquel, yung ginausap niya. Subong inadumog niya, aloy ba? Namin si Ma'am Raquel, padalon-dunan mo dayon DTX Coffee Mix kay kompleto na dayon, Ma'am Saboroso. Ang Diyos na magahukom, hambal ni Pastor Pancho. Kaya makita, babaida kay hambal ni Jesus, vengeance is mine. Hebrews 10:31 lang kita. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Ang mga corrupt ni, mga nagkapamintahan ni, mga kriminal ni, delikado ko ng Diyos na magusgar. Masala kagid mo, mangita kagid kay nanay mo. Nanay! Ki Kahaban Kabiles, good morning. Pamatian tayong message, subong aga. Everything that you do, everything that you say will impact eternity. It will impact the kingdom of God. When you decide to forgive, when you decide to pay for someone's lunch, when you decide to encourage someone, to take the time to meet someone and encourage them, to share the word of God, to share the gospel, to share what you're learning here at church, are you bringing them closer to eternity in heaven? Yes. These are little things, I understand, but these things matter to the Lord. And they impact eternity. Even nice words sa imo si katawo, you have impacted eternity. Kung na mo yayaw ka, you have impacted also eternity in hell eh. And hell. Kung nangawat ka, nagpangumisyon ka, nagpangunyadi ka, you have also impacted heaven and hell.
Kay tido kabagay nimo. Gabantay ni si Taning, gabantay man ang langit. Di nang gusto mong i-impact sa kabuhi mo ang langit o kunang imperno. Balik lang kita to sa Hebrews 10:31. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Ari may message diri si Sir Dan Calvo. Ang corruption, Ted, bahin na sa aton pangabuhi sa Pilipinas. Dapat mag-resign na si Bunuan. Ang asawa ni Toto Edgy, nakaupo man kay President Marcos sa Benguet, pagkadto niya dito. Kita mo gugtas presidente mo. O mogtas kay imo mismo nga mga kalyado mo, sila mismo nga pangawat. May tatlo di ka mga politiko nga sanbay lang kamo kay subong naton nga simana nga programa ipatpat naton. Amakon mo sa nagligad Vice Mayor Pangga Lamasan Picso, kay Ma'am Capid Labiaga, kay Ma'am Tonet Toledo, kay Sir Riming. Ang ilang net worth mga tag 300 million lang. Pag after 3 years, sobra na isa ka billion mo. Ikaw, Sir Paul, pila net worth mo? May mga 500 million, ha? Oo, grabe mo. Grabe, gituod nga pangabuhi dyan. Pero expected na in the last days, ang tao magalaot magid. You'll be lovers of money, lovers of pleasure, lovers of flesh, boastful, arrogant. Kaya mo nang kakalanabo, subong. Ala, dropin nyo, Let us pray. Pangamuyuan ta sila, ang imuon ta si subong, tuhuron ta sila mambanhaw. Bagay sa pangamuyo. Come, Holy Spirit, fall on me now. Almighty, Sovereign Father in Heaven, Jesus, salamat sang bagong adlaw. Thank you for your faithfulness, Lord. Nabatian namon ang realities of the corruption sa Pilipinas. Lord, ikaw na take over. Why namon hindi sila gina-curse, but hambal mo, Lord, vengeance is yours, and it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Hebrews 10:31. Lord, patawar ang Pilipinas sa lisway, Lord, nga grabe ang corruption, grabing curses, bangod sining corruption, Lord, ka mga pagtinunto. Lord, we are not perfect, but we humble down before you. Kinanan ka namon your divine intervention sa amon sitwasyon. Ikaw dara nga wala pa sing relasyon ka Jesus, palapit ka na sa iya subong, ka masakit ka, gusto mga pangamuyuan, batuna anay siya. Imit lang ini pangamuyo, Lord, gasurrender ko sa imo. I commit to you my life, my future, my family, my 1,000 generations. Ginabaton ko ikaw ang akong Jesus, akong kabuhi, sulod ka. Heal my hurts, my past, my regrets. Heal me, Lord. In Jesus' name, amen. Lord, I declare blessings for everybody. Keep us safe. Ipahalik kami, Lord, sa kamatayon, linog, sunog, disgrasya, unforeseen dangers. Ang kada isa ka pamati sabong, bless them with the choicest blessings nga na-prepare mo para sa kada isa. Sa Pilipinas, sa mga Ilonggos abroad, Filipinos abroad. Para sa ospital, I declare healing. Cancer, stroke, diabetes, even mental illness, be healed in Jesus' name. Ikaw nga burdened, sa buwan, hindi ka maghikog. Kahit sa laina, iyan na sang panulay. Safety for everybody, Lord. Salamat sa kadlaw nga ini, we entrust everything to you. Ikaw ang madayaw, in Jesus' mighty name. Amen. Captivating my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands. Ang bugos nga kalibutan kag ang tanan nga ara sa sini, iyas ang Dios. The earth belongs to God. Everything in all the world is His. Psalm 24 verse 1. There will come a time when your tears will fall, not because of your troubles, but because God has answered your prayers. Mag-abot gid ang gintalana nga tion nga matabo ini. Matabo gid ini sa indi madugay kag indi ini mapaslaw. Kun daw madugay-dugay ini hulata lang. Kay sigurado gid nga matabo ini kag indi maatrasar. Habakkuk 2 verse 3. This is the word of God. I feel your power in you. Nothing compares to this place. Ma'am Mary Ann Huyaban, patunan nyo si Jesus. God bless nyo nga business, ma'am. I-alsay mo kamot dra and declare God's blessings sa imo dra nga fruit stand sa likod sang Plazuela. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ang oras alas 8:09 na sa aga sa Pilipinas, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX
500 sa mga constipated, Clinica Spore Biotics. Foro de los Pueblos. Ay may sound corny, irritating para sa imo. Sino, dayatay nonoy nyo, Ted Manongdan, pro pangamuyo, no? Pastor Dan, pro pangamuyo tay nonoy nyo, Ted, no? Corny, no? Bro, Bible, no? Perfecto, gito, Diyos nun, gid. Hindi ko Diyos nun, si Jesus lang di na-promote ko. Alas 8:09 na sa aga, oras kinadulong sang Mighty C, Clinica Spore Biotics kag DTX 500. Standby pag balik ta, may mga dugang kita nga update. Charter Day sa Iloilo. Ano mga wala pa naton may baluan? Ma'am Violi Belenson, ma'am butang imo kamot sa imo nga liog. I declare healing, stiff neck, get out of that body right now, be healed, Ma'am Violi Belenson. Right now. Buboy ma'am sang oil. In Jesus' name you are healed. Ano pang mga way naton mahibaluan parte sa syudad sang Iloilo? Kadungan sang Charter Day celebration. Kadungan man sang ang bayan ko'y tanging ikaw. Madumduman ko ni ang kanta nga bayan ko. Taga flag racing ceremony kami Lunes, Sir Paul, sa Dueña Central Elementary School. Grade 1 ako. Nakashorts ako, Sir Paul, kag nakatakin. Taas ako nga medyas. Tapos butod ako. Butod na butod. High waist ako magtakin kay gina-high waist ako ni tatay ko. Isaw. Kung pagwaon ko yabayo ko, itak out ko, kigan ako. Yan mo nang ginakanta namon, Pilipinas kong mahal. Bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas. Kamo dira nga abroad, kumusta ka mo? Mabatian nyo ning kanta nga ni ginakutot man inyong tagipusoon. Nailaman ka mo dis Pilipinas? O naugot ka mo bangon nga grabe na gidiring korupsyon? Huling ko'y gagampan. Alas 8:11, hold on! Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Pilipinas, marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Pulong malasakit at pagmamahalan, walang pinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako
si K5 Elgin Castallo, the Network Operations Manager, para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako, si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager ng 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love, para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon ng estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod, para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City, para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. At Tacloban City, para ang kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros, para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Calibo, para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City, para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Halirigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea, para sa kampiyon ng estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. DTX 500, my powerful compound. Balhas, luha kag dugo. Ini ang tanda sang sakripisyo kag pagpakigbato, sang kinamatarong kag kahiluwayan, sang aton ginatawag nga mga baganihan. Mahimo nagtatakna sa imo paminsaron ang mga pangalan nga may dako nga kontribusyon sa pagligad sang mga panahon, adlaw, binulan kag tinuig, hindi makalimtan sang anuman nga henerasyon. Dr. Jose Rizal, kilala bilang baganihan sang pungsod, gingamit ang kaalam kag mga sinulatan, agud mabuhi ang kaisog nga madugay na bilanggo kag uhaw sa kahiluwayan. Andres Bonifacio, amay sang revolusyon, simbolo sang kaisog kag determinasyon. Nagpanguna sa paggisi sang sedula, tanda sang pagsikway sang hindi manami nga pagtratar sang mga taga-Espanya. Emilio Aguinaldo, labing una nga presidente sang Pilipinas, nagdeklarar sang opisyal nga kahiluwayan, ginuwagayway ang hayahay, kag sa labing una nga tion, ang pungsod nun nga ambahanon ang nabatian.
May iban pa nga naghugpong para sa dutang natauhan. Kaangay nanday Apolinario Mabini, MH Del Pilar, Juan Luna, Melchor Aquino kag Gabriel Silang. Mga personalidad nga nagakaangay dayawon sa mga binuhatan para sa Pilipinas kag maayo nga tagipusoon. Sa kadulom sila ang naghatag sang kasanag, paglaom nga aton maeksperiensyahan sa karon nga sa una nga tiyempo isagid lamang kahandom. Subong, hiluway kita sa kamot sang iban nga lahi. May gobyerno, may demokrasya, nga ilagid lamang sang una gintahi-tahi. Apang kaangay nga sa kamot naman sa makurakot, kita ang ginapigos. Kag ini ang mabatsyagan, ilabi na sang mga kubos. Aton ini sikwayon, manginhiluway man sa kamot sang matinaas-taason. Aton man pareho nga Pilipino nga nabulag sang kwarta kagahom, ilabi na sang mga politiko nga dapat nagaserbisyo, hindi ginaserbisyohan. Ang akon palamang kutanon, sa aton panahon, paano mabalik ang ila nangin kontribusyon? Kabay pa nga ako, ikaw, sila kag kitatanan, ang mangin maayo nga ehemplo. Ipadayo ng ilagin hurma nga banas para sa manami kag mas hiluway nga Pilipinas. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 8:20 sa aga, oras dulong sang DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Na stress gid si Mami Asun Pineda sa mga balita diri sa Pilipinas. Aba niya na stress gid ko Ted ka mga balita diri sa Pilipinas. Mami Asun, kag sa mga nagapamati bala, ang aton riya nga sa discussion, pamati ka mo pero i-detach ninyo inyong nga kugalingon sa realidad. Akon ginadala ko ning balita pero pagwa ko niya sa istasyon, why na kuya labot Kay gin pa sa Dios na naton mga Lord, please take over Ikaw na bala da Lord kay karon mas stress ba kami karon makorinot dugang amon nga mga dahi. Pero pa rin di ka mo bala ma-stress. Abi, puhuway ka mo. Puhuway gid. And then, ti subong adlaw, holiday bla, Sir Dan Calvo, Ma'am Celine. Nami ni, kuhan mapamasahe mo. Ako nga manugbasahe ito nga si Madam Karabkab itong taga-Pasi. Why dogi ka pakita? Tunaw guro to. Gamay itong babae si Ma'am Lynette Puniel. Perti magkarabkab, Sir Paul mo. Pang tedas ng mga hangin-hangin. Kung magkadto man ko sa Sitio Kali sa Sitio Binawbaw bar sa Barangay Kali Dumangas, matupadan magtupad ka lang kay Bishop doon. Tanan nga mga hangin-hangin sa lawas mo, tudos. Nilang gani kay waisang hangin-hangin sa ulo. Di subong adlaw Ma'am Mary Ricabar, Pastor Nilo Panso, namin ni magpamasahe, pamanyos kamo dayon DTX Herbal Oil, lavender kag lemon scent. Kung gusto mo yang ng on the go ka kay duro ka pa sa mga kaladtuan, kag hindi ka mag-conscious blang nga basi malong ka pa, panilaki bla kay ang humot niya, daw hindi ni Eric Gose, daw hindi ni Bebot Betty Jana, daw kano daw Branyos. Pero ang Branyos na yang nami ang humot niya, DTX Herbal Oil, lemon scent. Pero kung gusto mo na yung magilay-hilay, Manong Dan, Pastor Bob, DTX Herbal Oil, lavender scent. Okay, namin gid at least two times a week. Ikaw, Madam Lorna Salvador. Madam Lorna! Dira sa lanit, haro, kumusta ya tiyanggi mo dyan? O sa tiyanggi niya, perti katunog ang K5 mo, kapamati kapin pa sa Foro de los Pueblos. Si Ma'am Mary Ann Huyaban. Ma'am Mary Ann Huyaban, si Sir RJ Calanoy Balansa, salamat gid sa pagpamati ninyo dira sa may likod Plazuela, ha? God bless ka sa business ninyo. So, ginkutot ka sang lamok, bla Sir Jinray Siman. Sir Jinray, di bla ng day off mo subong? Abi, kuan ka, masahe ka kay Ma'am Apple.
Hambal mo, apo, langga, dali di. Masay ako, anay. Mamanyos ka daw yung DTX Herbal Oil. Foro de los Palos. Mamaya son, may pandam ko sa imo kasi ibang pagiga pamati sa bong. Hindi ka mo ma-stress. Ari pagido, nagaatubang sang reklamo ang senior police official sang Highway Patrol Group, HPG. Bangod sang inaligar pagbaton sang 7 million pesos nga sohol agod protektaran ang high-profile detainee kag manipulahon ang pila ka criminal cases suno sa National Police Commission. Sa statement giningadlan sang Napolcom ang implicated police officer bilang HPG Special Operations Division Chief. Head pa siya sang kuno? Sang Special Operations Division, Police Colonel Romel Casanova Estolano. Police Colonel Romel Casanova Estolano. Ang joint complaint ginpasa sang commission paagi sa 5 ka HPG officers nga nag-akusar kay Estolano, may itsura sa Sir Paul wala, ni Estolano sang grave misconduct, dishonesty kag conduct unbecoming of a police officer. Sa karon si Estolano ang gin-reassign na suno kay HPG spokesperson Police Lieutenant na Dame Malang. Nasandig ang reklamo sa anti-karnaping kag patrol operation sang June 13 sa Metro Manila kag sa Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Sa diin ginaresto ang wanted nga lalaki kag iban pa nga nakuhaan sang Glock 19 Gen 5 pistol. May mga bala, bulletproof vest, kag C4 explosive device. Sa piyak ka nakitaan sa rason sa prosecutor, agod i-indict, mambaka i-indict, I-N-D-I-C-T, indict. Kuhanin ni sa, bot sa lingon nga, ginkasuhan, pahayag sang mga tagreklamo, ginpangitaan sang paagi ni Estolano nga mahilway ang suspect matapos siya nagbaton sa milyon ka pesos nga suhol. 7 million Sir Fred Pascala, daw mo man sila sa mga nagapangtokob sa flood control projects. Pero inaklaro ta nga, not all. Hindi tanan nga taga Highway Patrol Group, corrupt. Not all nga taga PNP, corrupt. May iban lang. Kapin pa kon tatlong imo nga burugasan, ang imo nga, ang imo nga banggirahan. May 5 ka, ka puro subang. Kundi isa ka pramunggo kaw. Ikadua ang mga luho ni Blas sa mga pulis blang ni mahilig magsugal, magbulang, magbakal sa mga malhalon nga mga salakyan, ni mga big bike ni. Dapat nga we should live by our means and be contented kung anong ara sa aton. Enjoy kita subong pero enjoy now, pay later. Anong ba't silingon enjoy ka subong pero sa uling adlaw ang imo nga kalagi na tutdan na. Alas 8:27 na sa aga. Rin na kita sa feature naton sa National Heroes Day, subong adlaw, August 25, 2025. Ang bayan ko'y tanging ikaw. Subong adlaw is National Heroes Day. And bilang kabahin sang holiday economics law, kada katapusan nga Domingo sang Agosto ini kuntani gina sa ulog. Pero sang July 25, 2007, indoso ini ang Republic Act 9492 nga pirmado ni former President Gloria Macapagal-Arroyo. Kay moon kag idugon na lang sa last Monday sang Agosto para nga mapalawig bala ang bakasyon bala holiday economics. Kay kung magtupa sa Domingo tidaw hindi mo nabatsagan ang holiday. So, the nearest san Monday. Ang purpose ng holiday ngayon sa paghatag sang kadungganan kay pagdumdum sa tanan nga ansang heroes baganihan sa Pilipinas. Adlaw ini sa pagkilala sang sakripisyo kag mga nabulig sang mga Pilipino nga nagpakigbato, nagpakig-away para sa kahiluwayan. Kung why sila nagpakig-away ni subong way kita sang kahiluwayan. Laya mo'y babantayan
Ang kilalang nga mga baganihan or mga heroes diri sa Pilipinas, damoy. Santos sa record, mga 77. Pero ining daw mga kilalagin bala nga may dakugid nga contribution sa aton kasaysayan bala Sir Fred Basgala. Sanday Dr. Jose Rizal. Andres Castro Bonifacio. Si Andres Bonifacio nabunag November 30, 1863 and napatay May 10, 1897. Emilio Aguinaldo. Apolinario Mabine. Si Apolinario Mabine nabunag March 22, 1869 sa Kawit, Cavite. Kag napatay February 6, 1964. Si Marcelo H. Del Pilar. Pangalan ni Marcelo Del Pilar gid si Marcelo Gatmaitan Hilario Del Pilar. 1850 to 1896. Muhammad Kudarat, Juan Luna, Melchora Aquino, natawag inisa nga Mother of Philippine Revolution, kag Gabriela Silang. From 1731 to 1763. Di man naton ini maubos gid nga pang discuss nga sila tanan. Ma-focus kita diri kay una sa tanan sa national hero nga si Dr. Jose Rizal. Siya ang nagpanguna para sa peaceful reform, katawhay nga reforma, non-violent revolution. Iagin doso ng Pilipinas mangin probinsya sang Espanya nga may representation sa Spanish Parliament. Ang tawag sa Spanish Parliament o kung sa aton diri nga tinaga sa aton Kongreso amo ang Cortes. C-O-R-T-E-S, Cortes. I-promote ni Jose Rizal ang education. Nagapati siya ng education gamahanan nga gamit para sa pagbago kag pagpasanag sa mga kabataan ng mga Filipino sa pagtudlo sang kasaysayan, culture and tradition. Si Jose Rizal as national hero nagsakripisyo para sa nasyon, ginahingyo ang mga Filipino nga ang kahiluwayan was the only path para nga padayon kita. A testament sa iya significant role sa pagpakig-away para sa kahilwayan. Yang iya nga mga sinulatan na may sense of national consciousness kag may kaisog sa pag-celebrate sang unique nga cultural heritage sa mga Filipino. Dumduman nyo ang Noli Mitangere kag El Filibusterismo. Noli Mitangere kag El Filibusterismo. Ang mga trabaho obra maestrang ini sinulatan ni Dr. Jose Rizal mag-expose ang injustisya sang mga Espanyol sa Spanish colonial rule kag naghatag kaisog sa mga Pilipino nga magpakigbato para sa kahiluwayan kag equality or pagkapatas. Ang Noli Mitangere, Latin word ini kon sa aton, touch me not or do not touch me. Isa ni ka novela nga ginsulat ni Dr. Jose Rizal during Spanish colonial period. Ang istorya niya parte kay Crisostomo Ibarra. Ito na ko madumduman mo pa Ma'am Celine Supi Calvo. Bataon niya Pilipino na nagpauli alin sa iyang pagbuto sa Europa. Kag iyan nasaksihan ang malapnagon nga pagpangabuso kag korupsyon sa Philippine society sa idalom sang Spanish rule. Ang nobela ayang tema amo ang nationalism, ang opresyon, pagpamigos ang mga Espanyol, ag ang pagpakig-away para sa reforma kakahilwayan. Gin-highlight man ang injustisya na ginatubang sa mga Filipino sa kamot sang colonial authorities. Gin-publish ini sa Berlin, Germany, unagid March of 1887, March 1887, 1887 ni Dr. Maximo Viola. Siya rin nag-finance, naggasto para sa printing sang first 2,000 copies.
Ang el filibusterismo naman, nagpukaw ini sa consciousness sa mga Filipino, kagin pa kamalaot ang pagpamigos sa mga Espanyol, kaya naghatag sang kaisog para sa reforma, kaya ginapanawagan sa mga Pilipino against colonial tyranny. Ang way nabla sa lugar nga pagpamigos ang mga Espanyol. Ikadua na itong i-feature subong si Sultan Muhammad Dipatuan Kudarat. Di ba may Sultan Kudarat nga probinsya dito sa Mindanao? Si Sultan Muhammad Dipatuan Kudarat, Sir Jean Ray Seaman, powerful Maguindanao ruler alin sang 17th century na nagpakigaway man sa pagpangsakop sang Espanya sa mga Espanyol. Resistance to Spanish colonization. Sang kilala sa iyang pakigbatok sa mga Espanyol. Iyagin pangunahan ang puwersa sa mga Pilipino sa maduguon nga pag-enkwentro batok sa mga Espanyol. Pero ginduso niya ang diplomacy kag kalinong. Aya nga mabakod nga leadership nagpwersa sa mga Spanish. Pilipinas kong mahal. Sa pagduso man sang kalinong sa ulihi in 1645, leading to a peace treaty, may kasugtanan sang kalinong for several years after sang kagarot. Sang 1975, si the late President Ferdinand Marcos Sr. nag-declare kay Sultan Kudarat ilang national hero. Ay ang legacy ang ginasaulog kada Enero 13 sa probinsya sang Sultan Kudarat, sa din sang ginatagan sang kadungganan. Ang iyang leadership ni Sultan Kudarat nangin sultan siya sang Maguindanao sang 1619 kag sang 1627 mahal ang puso ko at buhay yagin sakop ang halos kabilugan sa Mindanao hasta gani sa Visayas kag bisan pa sa northeastern coast sang Borneo. Si Sultan Kudarat abunag 1581, napatay sa 1671. Ang he lived for the majority sang 17th century, ang period sa diin nagpakig-away ang mga Pilipino batok sa Spanish colonization. Ay ang amay amos si Sultan Laut Buisam, isa ka Islam. Si tatay niya napatay sa edad niya 90 sa Maguindanao sang 1671. Si Sultan Kudarat napatay sa edad niya 90 man. Ang Sultan Kudarat subong is Region 12, kaming Soc-Sargen bala South Cotabato, Sarangani, Jensan or General Santos. Dito sa Sultan Kudarat ang pinakataas nila nga bukid ang muning Mount Pitot. Mount Pitot, highest elevation nga yara sa 4,931 feet or 1,503 meters. First class province ini, bantog sa ilang agricultural products, mais, prutas, kag humay. Ang governor subong sang Sultan Kudarat si Pax Ali Sangki Mangudadato. Si Governor Pax Ali Sangki Mangudadato nabunag August 12, 1997. Yang ang Sultan Kudarat ngayon may 11 ini ka mga banwa kay isa ka component city. Banwa sang Bagumbayan, Colombio, Esperanza, Isulan, Kalamansig, Lambayong, Libak, Lutayan, Palimbang, President Quirino, kag Senator Ninoy Aquino. Sultan Kudarat. Ang population nila subong is 854,052. May ini ka first class municipality so. Ang Bagumbayan nga may 67,061 population. Ang Banwasang Colombio sa Sultan Kudarat Bishop doon kakadto kadra sir 33,258. Esperanza 66,095. Ang Isulan Sultan Kudarat Manungdan kaadako ni sa nga lugar sa Mindanao mo may population na subong nga 101,400.
435. Ang Calamansig 49,059 population. Kag ang Banwasang Libak LEBAK 88,868. Ang second class municipalities Banwasang Lambayong. Ang Lambayong may 77,013 population. Ang Lutayan 63,029. Ang Panimbang 90,424. Ang President Quirino 41,408. Kag ang Senator Ninoy Aquino ng Banwas sa Sultan Kudarat 46,882. May component city nga Tacurong City. Ang Tacurong City 116,945 nga population subong may 23.8% nga poverty incidence of families dito sa Sultan Kudarat. Ay ila kabantog nga mga pagkaon. Ang pastil. Ang pastil nga ini, bugas ini nga ginpoto sa karne, ginpoto sa dahon kasaging. Pansit mulo nila dito. Kag ang tilapia dishes. Bisap doon kakaon ka na chicharon tilapia. Kag fried catfish. Ang total land area sa Sultan Kudarat is 4,715 square kilometers. Ang Tacurong City 15,340 hectares ini siya mo. Ang Tacurong ni halini sa tinaga nga pamasang hasta nga na islan sa Talokdong sa Tundri Kodong bala ginabutang sa Ulota. May 20 ini ka mga barangay. Amoning si Sultan Kudarat kag Dr. Jose Rizal. Na lagi kang paglingkuran ang mo'y baban. Pagbalik naman ang naman nga feature sa Charter Day celebrations ng Iloilo City. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ang riding type rice transplanter ginagamit sa pagtanom sang sabod sang palay sa matapan nga talamnan. Ginapanugyan nga gamiton ini sa mga malapad nga kinahon. Mas madasig kag mas efficient ang pagtanom kung gamiton ang transplanter sa pag-establisar sang talamnan kumpara sa manual nga pagtanom. Ang transplanter makasarang magtanom isa tub-tub duha ka hektarya sa isa lang kaadlaw. Hindi lang mas mapahapos ang trabaho, kundi nagabuhin man sang gastos kag ginasiguro nga mas mataas ang bason sang palay. Tara na, gamiton na naton ang mga rice transplanters. D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ko gidang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gidang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag DDX 500 ka. Mataas ba ang imo blood sugar? Mag DDX 500 ka na. DDX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DDX 500 garantisado epektibo para mis DDX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauha. Si may diabetes ka na. DDX 500 na. Ang DDX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DDX 500 garantisado. DDX 500 DDX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko Anditex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka makabutika. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. K5 News
News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 8:43 na sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday! Birthday greetings kay Ma'am Imelda Colendres sa Bonifacio Tansa. Ma'am Imelda, the Lord bless you and keep you, ma'am. Patunuga pagid ang radyo, Steady pulso, Steady pulso. Ma'am Imelda Colendres, enjoy your day. Kag sa buman nga adlaw ba malipat ko tani ba? Hindi kit pwede malipatan. Birthday greetings to Engineer Roland Dave Verdejo. Sir Dab, happy birthday, sir. Enjoy your day. Engineer Roland Dave Baez Verdejo, happy birthday, sir. Greetings also from Lucas. Lucas! How's life treating you right now, Luke? Ligo ka na? Tapos na gani. Sir Dave, happy birthday, sir. Enjoy your day. Ives, tatapon maging si Dave, ha? Nas 8:45 na sa aga oras. Inadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Subong adlaw is the 80th year charter celebration sang Iloilo City. August 25, 1937, inagurahan bilang chartered city ang Iloilo sadto ni Commonwealth President Manuel Luis Molina Quezon. Ang tema sa mga tuig is celebrating 88 years of resilient innovations for sustainable empowerment. Sa mga tuig, naghatag ini sang tribute sa manggaranon nga kasaysayan sang Iloilo City sa pag-atubang kag pag-daog sa mga panghangkat. Ano ining Lamoy Leal e Noble Ciudad de Iloilo? Sir Paul, please. Ang Lamoy Leal e Noble Ciudad de Iloilo, Latin word ining about silingon, the most loyal and noble city of Iloilo. Ang siyudad sang Iloilo may 180 ka barangay, Sir Dan Calvo. Nangin siyudad ini unagid October 5, 1889. Highly urbanized city ini sa ginkilala since December 22, 1979. Ang electricity provider sa unati Panay Electric Company subong more power na. Ibalo ka mong ang matutugid nga ngalan sang more power. Monte Oro Resource Electric and Power Corporation. Monte Oro Resource Electric and Power Corporation or MORE. Ang populasyon sang siyudad sang Iloilo 473,728. May 104,313 ka households kag 330,621 ka mga registered voters subong 2025 elections. Ang poverty incidence ang kaimulon diri sa siyudad sang Iloilo is 3.3%. Ang daytime population sang Iloilo City, kung adlaw lang may klase, may trabaho, may negosyo diri sa siyudad, ang fairly kasamayor nagalabot sa 1,039,313. 1,039,313 ang population sa siyudad sang Iloilo kung adlaw tita ambing. So ang Iloilo City nagsugod sang 13th century sa pag-abot sang Bornean Datos na nag-start diri sa Panay Island
para sa negosyo kag interaksyon sa mga ati. Ang mga Espanyol nagtukod sang settlements sa may listaran sang 16th century, making Iloilo a significant port and economic center, especially sa pagbukas sang trade or sang negosyo sang 1855. During the Spanish colonial era, ang syudad sang Iloilo namigid ang negosyo sa puerto and the last Spanish capital sa Asia. Ang ang Pilipinas insubli sang Amerika sang 1898. Later, ang lugar nangin hub of resistance patok sa Japanese occupation sa tong World War II. Ang Lamoy Leal e Noble Ciudad, inhatag ini, honorary title ini, kag inhatag sa Spanish Queen Regent bilang pagkilala sa loyalty sang syudad during sa Philippine Revolution. Last Spanish capital ang Iloilo. Sa 1848, ang syudad sang Iloilo nagserbi as the final capital sang Spanish administration sa Pilipinas. Antes ang pungsod insubli sang Amerika after sang Treaty of Paris. So ang syudad sang Iloilo may first kamo sa mga list of first. Una siya sa kasaysayan, lakip na ang unang provincial high school, Iloilo National High School. First direct shipping lines, pagbiyahe sang barko alin diri pakadto sa ibang parte sang kalibutan. First vice consulates kag first provincial branch sang Hong Kong and Shanghai Corporation. Imambaka sino ang naghimo sang Iloilo City sang 1566. Ang Spanish, mga Espanyol nagsettle diri, nag-start sa syudad, nag-establish ang second Spanish Colonial Center sa Pilipinas pagkatapos ang Cebu. Sang October 5, 1889, bangon sa economic development nga nagakatabo diri sa Iloilo, ang Queen Regent sang Spain nagpasaka sang status sang isa ka banwa pakadto sa isa ka royal city. Ganisuway ang Calle Real. Ang Calle Real, Sir Arnolfo Omaliao, Budlo Montana, Noven Herosa, tinatawag ini nga Royal Street. Subong J.M. Basa na. Ang J.M. Basa, makasaysayan nga dalan, located sa Old Downtown District sa city proper bala. Ang lapas na may ngalan, ang ngalan niya nga sang unang old name sang lapas is Ilawod. O siningon dagat or mabasa nga duta. Lapas. Ang haro naman, ang old name niya is Ilaya or bukid or dry land. Ang molo, tawag sinis Parian. Bangod nga ginakabi kini nga Chinatown sang Iloilo City sa tong Spanish era. Kag designate nga lugar sang pag-star sa mga Chinese kag sa ilang manegosyo. Ang molo, Iloilo City, ginakabi kini nga Athens of the Philippines. Kung may Athens, Greece, Ma'am Laura Sumagaysay, may Athens of the Philippines man nga molo, Iloilo City. Sentro sang education or learning kag birthplace sang prominente nga mga figure, pareho sang Chief Justice, Senador Rodolfo Ganson, kag mga philosopher. Ang molong ini ngalan niya sa una is Moro, pangod sang masami nga sulod sa mga pirata nga Muslim. That is why nga gintawag ini nga molo. Ang Chief Justice halin sa molo, kita nyo ng Hall of Justice bla Sir Dan Calvo, Ma'am Apple Camarisiman. Dit pangalan ina kay Chief Justice Ramon Q. Avancenia. Ngalan niya gid sini is Ramon Kimson Avancenia. Ramon Kimson Avancenia, 4th Chief Justice ng Pilipinas from 1925 to 1941. 53 anyos pa lang sa Bishop Don. Chief Justice na siya. Nabunag sa molo, kag napatay sa 85 years old na. Nabunag sa April 13, 1872, kag napatay June 12, 1957. Si Ramon Avancenia, nanging legal advisor sa revolutionary government,
Later, nag-uyat sa position as Assistant Attorney General antes ini naging-appoint sa Supreme Court bilang Chief Justice. Siyang longest-serving Chief Justice sa Pilipinas. Ara man dira sa Molo, ang ginakilalang Doctor of Philosopher nga si Dr. Rolando Alimen. Dr. Rolando Alimen, connected sa John B. Lacson Foundation Maritime University, Molo Campus. Mabakano naman ining JM Basa? Ang JM Basa, mga daan nga ngalan sang daalan dira sa city proper. Ang JM Basa, halin sa Filipino businessman, kag propagandist, kag close associate ni Dr. Jose Rizal, nga si Jose Maria Basa. Amo na nga JM Basa. Jose Maria Basa, Ma'am Ninfa Tahala. Ang Calerial, natawag ba nga JM Basa, American era architectural features inesa kag declare as a heritage zone sang 2014. Kita ni subong revitalize ang lugar dira, ipagpinta ng mga building. Ang SNART naman ay ZNART. Isa man sa madaan nga mga dalan sa city proper, downtown, old downtown bala Manongdan, Pastor Bob. Halin ini sa ngalan ni Manuel Isnart. Si Manuel Isnart, anay alkalde mayor sa Spanish colonial era bla. Similar ini sa gobernador. 1860s nangin alkalde mayor si Manuel Isnart. Ang importante ini nga puerto ang Isnart sa tong Spanish colonial period bangod sa pag-export sang kalamay. Ano naman ini ang Aldeguer Street? Aldeguer sa may Central Market area bala. Ang Aldeguer nanggalin sa ngalan ni Don Jose Martinite Aldeguer or Martinez. Is corrected? Don Jose Martinez Aldeguer. Sa heart sang downtown area gid. Nagaangot sa JM Basa o Calerial kadto sa Isnart. Si Aldeguer nangin representative sang 5th District of Iloilo sa Constitutional Convention kag nangin congressman sang 5th District sa 1949 tubtob 1972 kag inbuslan sang tiayo niya kasi Easter Balahadya Salcedo nangin congresswoman or tiglawas sang batasang pamansa member from 1976 to 1984. Si Aldeguer tiyo inisa ni Rico Blanco. Si Rico Blanco bala nga singer kay ang iloy ni Rico Blanco nga si Rene Aldeguer inablos ni Don Jose Martinez Aldeguer. Yang manduryaw ni Maya separate ni sa nga banwa ni sa una mo. 1726 gin-establish aging tingob sa syudad sang Iloilo upod sa La Paz, Arevalo kag Molo paagi sa Act 7719 of 1903 sang July 16, 1937 ang Plaza Mandurriao ang nagtukod sina amo si Serapion Torre. Si Serapion Torre amo ni sa ang father of modern Ilonggo literature. Santo sa Republic Act 1023 June 12, 1954. Ang Arevalo halinisa sa Arevalo, Avila, Spain. Lugar inisa ni Governor General Gonzalo Ronquillo de Peñalosa. Sa muli ang settlement ang alangit sa Arevalo Happy Pets Avenue Pet Shop La Villa Rica de Arevalo. In-establish inisa as a major Spanish colonial settlement kakapital sang probinsya. May naval station sa Arevalo kag nangin key trading port may puerto antes ang capital in idog diri sa present day nga Iloilo City. Ang Lapos naman what's the city sang Lapos to pass through Maglapos bla sang December 17, 2008 nangin separate ini sa independent district na from La Paz. Kamod sa iyang location as a transit point inisa. Originally, sub-district inisang La Paz sa atong Spanish colonial period before nangin recognized as a separate independent district sa syudad sang Iloilo sang 2008. Kag ini ang ginatindugan sang Iloilo International Port Complex. Strategically important man subong.
At least may nakuha na kamo. Am I talking with sense here? May napuslan man kamo. Happy Pets Avenue Pet Shop. Happy Pets Avenue Pet Shop. Thank you, ha? Kay Ma'am Kimaris Chavez Buenafe during Spanish regime. Political versus religious, sino ang dapat masunod? Subong yamas nami na lang mag-DPWH kaysa mag-pare. Puro kibag nga pag ginawi. Malayo sa doktrina nga ginatudlo sang Diyos. Kwarta versus kalag. Salamat, ma'am, sa imong message. Straight to God be the glory. Mafeli Casamayor sa Barangay Lansola, Sara, Iloilo. Thanks, Ted. Damo naman kami na ibaluan parte sa history. Yes, mama. Ma'am Marie, ang Apple, kay Ma'am Laura, may naka-oras. Happy 80th Charter Day, Iloilo City. By the way, ang Iloilo may 17 na ka mga mayor. Si Raisa Treñas Jo, ika-17. Ang unang mayor from 1936, si Ramon Campos. Ginsunda ni Vicente Ibirnas, Mario Benedicto Fernando Lopez Jr., Vicente Ibirnas, Rafael Halandoni, Juan Borja, Dominador Hover, Rodolfo Ganson, Renerio Ticao, Francisco Garganera, Simeon Ledesma, Luis Herrera, Rosa Caram, Antonio Echanova, Mansueto Malabor, Jerry Treñas, Jed Mabilog. So si Raisa Subong ika-17 ang mayor sang syudad sang Iloilo. Ang oras alas 8:59 sa aga, oras kinadulong sang Klinika Spore Biotics. Kung gusto mo nga magmaalamon, dapat magtahod ka sa Diyos. Kung ginakilala mo ang bulaan nga Diyos, may pag-intiyende ka. The reverent fear of the Lord that is worshiping Him and regarding Him as truly awesome is the beginning and the preeminent part of wisdom. And the knowledge of the Holy One is understanding and spiritual insight. Proverbs 9 verse 10, Hulubaton 9, versikulo 10. For by the wisdom of God your days will be multiplied, and years of life shall be increased. Paagi sa kaalam, magalawig ang imo kabuhi. Proverbs 9 verse 10, this is the word of God. Ang oras, impunto, las 9 sa aga. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM.